Bombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kun cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kun pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kun community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kun pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!
May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes petsa 11 sa bulan sa Nobyembre 2021. Kag sa aton sini nga Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita sang 44 dias nga nabilin antes pa man magabot ang adlaw sang Pasko. Mga Bombo litong kita sa aton sa mga headlines. Masobra 3 bilyones ka pesos ka budget sa Bacolod para sa masunod nga tuig, lusot na sa sangguniang palusod. Isa ka university sa Bacolod kag duha ka college sa Negros Occidental na nakip sa mga ginpahanugutan nga magparegan sang limited face-to-face classes. Samtang election watchdog pabor sa pagpalawig sang complex sang voting hours sa Mayo 9 nga eleksyon. Nakonpiskar nga pork products nagikan sa iban nga probinsya nagdagat na sa malapit sa 5 ka tonelada. Samtang nakonfiskar nga pork products nagikan sa iban nga probinsya nagdangat na sa malapit 5 ka tonelada. Apat ka minor de edad kalakip na sa anom nga nadakpan sa anti-drug operation sa Purok Sigay, Barangay 2, syudad sang Bacolod. Balay sa Toboso gintupok sang kalayo, wala sang casualty. Amoy ato mga kabombo ang aton sinima headlines. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapanguna nga mga balita, lusot na sa third and final reading sa sangguniang palunsod sa Bacolod ang proposed 2022 budget sa syudad. Kadungan sa sesyon sa City Council kahapon, nangin unanimous ang approval sa mga konsehal sa 3 ka bilyon kag 250 milyones ka pesos nga proposed budget sa masunod nga tuig. Ang 3.2 billion pesos ang mas mataas sang 25% o kon 650 million pesos kung ipanggid sa pundo subong nga tuig nga nagadangat sa 2.6 billion pesos. Sunod sa kay Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang chairperson sa Committee on Finance sa Sangguniang Palusod, 66% o kon 2.1 billion pesos sang pundo ang kuhaon sa National Tax Allotment. Samtang 1 billion pesos naman ang magagikan sa local sources. Nibuloan nga nagsaka ang NTA sa mga local government units bangod sa ruling sa Korte Suprema sa Mandanas Garcia case kung sa din iga-devolve na sa mga LGUs ang functions ng executive branch. May pundo naman nga igapain para sa COVID response sa masunod nga tuig. I move to pass the executive budget for financial year 2022 of the City of Bacolod for third and final reading, subject to the colatilia that all relevant directives, circulars, and memorandum of all concerned government agencies pertaining to the proper disposition of government funds shall be incorporated to these appropriation ordinances determined by the City Budget Office. Subject to styles, Mr. Chair, so move for third and final reading. Second. Any objections? Hearing none. Correspondence number 10, this 21-0574. This is a general fund budget of Bacolod City for fiscal year 2022 in the amount of 3,250,000,000 pesos. Is hereby approved on third and final reading. Ang kabahin sa proceeding sa pag-approve sa sangguniang palunsod sa 2022 budget sa syudad sa Bacolod. Bisan COVID-free na ang Barangay 8 diri sa syudad sa Bacolod, padayon ang pag-inganyo sa mga barangay officials sa mapumuluyo nga magpabukuna batok sa coronavirus. Nabulaan nga nakip sa ang Barangay 8 sa 23 ka mga barangay sa syudad nga gideklarar ng COVID-free. Sa interview sa Bombo Radio kay purong Barangay Joan Magalona nalipay ini nga COVID-free ang Barangay 8. Bagod sang tinikdan na madamo gid ang kaso sa nagsugod ang COVID suno sa kay Magalona, may mga inadlaw nga 3 ka pamilya ang nagpositibo sa dungan kag tagliba tub-tub tag-anom ka miyembro sa ang positibo sa COVID test. Mayroon naman sa ayuda nga ginhatag ang barangay kag city government nga o kon sa mga gin-lockdown nga balaya. Kag ang Barangay 8 ang mayara sa populasyon nga 1,485 ka mga individual o kon 215 ka households. Dako naman ang bulig suno sa iya ang pagtumod sa mga residente nga may sintomas kag gilayon nga ginpaswab agud hindi na maglapta ang virus. Sa karon 60% pa lamang sa mga pumuluyo sa Barangay 8 ang wala na bakunahan. Gani nagapanawagan si Magalona sa mga wala pa nagpabakuna nga magpabakuna na agud nga may proteksyon batok sa virus. Mantumbuan nga nagapabakuna pero may ara sa nga nahadlok sila. Na-encourage kina namon nga hindi ka mo mahadlok.
Kaya nga reason is, basta ako na nga magpabakuna, sila mapatay sila or masumbi sila. So, ginahambala namon sila nga, kami, wala man may natabo sa amon, wala man kami mapatay, wala man kami nagsumbi. Ang importante nga mabaksin gid kamo. Ang kabahin sa pagpahag ni punong barangay Joan Magalona sa barangay 8 Syudad sang Bacolod. Samtang isa ka university, kag duha ka college sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental, ang ginpanugutan na nga makapadagayan sa limited face-to-face classes. Ini ang lakipan sang University of St. Lasal Bacolod, Southland College sa Camangcalan City, kag Northern Negros State College of Science and Technology. Sunod kay Arnold Ansenio, ang focal person sa Commission on Higher Education o CHED Region 6, allowed ang in-person classes sa clinical internship sa Doctor of Medicine program kag Bachelor of Nursing para sa 3rd and 4th year sa USLS Bacolod, Bachelor of Science in Nursing kag Diploma in Midwifery sa Nunes Costa kag Diploma in Midwifery sa Southland College. Sunod sa kay Anseno nga gin-isyuhan ang nasambit nga universidad kag duha ka kolehiyo sa Certificate of Authority nga maka-operate para sa limited face-to-face classes. Sa nga tilikdan nga semana kag sarang na sila nga maka-operate gileon pagbaton sa certificate. Ang numero sa estudyante nga allowed sa isa ka classroom sunod kay Anseno ang nagadepende sa geographical location sa din ini anahamtang kag sa numero sa mga estudyante. Sunod sa kay Anseno, 3rd and 4th year college students lamang ang allowed sa limited face-to-face classes bangod kinahanglan ang clinical requirement sa ila sini nga kurso agon nga makakuha sang board exam. Nagpanawagan man ini sa mga higher education institutions nga magbulig sa vaccination efforts ng gobyerno bangod luyag sang CHED nga madamo ang mabakunahan. St. Lasal in Bacolod, they were given the authority already to open for limited face-to-face classes for the Doctor of Medicine program and for the Bachelor of Nursing. And in Southland College in Camangcalan City, they were given the authority for the Diploma in Midwifery. And in Northern Negros, the Northern Negros State College of Science and Technology in Sagay City, they were given to authorities for the Bachelor of Science in Nursing and Diploma in Midwifery. Ang kabahin sa pagpahayag ni Arnold Anseno, focal person sa CHED Region 6. Gintugyan sa Commission on Higher Education sa mga higher education institution sa pag-require sa antigen test sa mga estudyante sa kolehiyo kadungan sa pagpatigayon sa limited face-to-face classes sa pila ka degree programs. Una na gagipayag ni CHED Chairperson Prospero de Vera, ganaga-istorya pa ang komisyon sa mga LGUs angot sa posibilidad sa pag-require sa antigen COVID testing sa mga estudyante nga magatambong sa in-person classes. Suro kay de Vera, gin-istoryahan ini sa technical working group kag sang mga alkalde. Ining sabat ni de Vera sa unity statement nga gin-issue sang nakaranain nga mga grupo nga nagapanawagan sa CHED kag sa Department of Education nga magpadayon sang weekly COVID testing sa mga estudyante kag mga personnel nga magatambong sa in-person classes. Sa interview sang Bombo Radio kay CHED Region 6 focal person Arnold Arseno, ginarespeto sang CHED kung i-require ini bilang kabahin sang retrofitting provision sa pagbalik sang limited face-to-face classes. Ginatag man ni Arseno nga wala ginapilit ang mga estudyante nga makagbahin sa face-to-face classes bangod voluntaryo lamang ini. Apang sa piyak sini ginaengganyo sang CHED ang mga higher education institutions nga kumbensyon ang mga estudyante kag mga manunudlo nga magpabakuna agod nga malabot ang herd immunity. It is the coordination of the LGU and the higher education institution talaga, Andrew. It's not coming from the commission, but we encourage them to do that. But it is part of the retrofitting provisions of the higher education institutions to how they will make their environment very safe. Nasa kanila kasi yun, Andrew. It is their decision. Ang kabahin sa pagpahayag ni Arnold Arseno, ang focal person sang CHED Region 6. Samtang sa ibang pinatulog ang pangunang balita, pabor ang National Citizens Movement for Free Elections sa NAMFREL sa desisyon sa Commission on Elections sa COMELEC. Kapatigayunon ang binutuhay sa May 9, 2022, halin las 6 sa aga tubtob las 7 sa gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay NAMFREL Secretary General Eric Jude Alvia, mahimo nga magalapaw pa sa alas 7 sa gabi ang pagboto bangod sa ginaobserbar nga physical distancing o sa limitado lamang ang makasulod sang dungan sa isa ka classroom. Ipaigman sa COMELEC nga akomodaron gihapon ang mga yara sa sulod sang 30 metros nagikan sa polling center
Pag-abot sa alas 7 sa gabi, nakitaan man ni Alvia nga isa sa mangin problema amo ang kakulang sa mga manunudlo nga mag-facilitate sang voting process. Gani naghingyo ini sa COMELEC kadugangan ng pundo para sa honoraria sa mga miyembro sang Board of Election Inspectors o kunang BEIs. Ini bangod nga gilalantaw nga dapat duha ka shifting ang mga manunudlo nga magaserbe nga BEI bangod nga tuman kakapoy ila sini nga trabaho. Nagpanumdum naman ang NAMFREL sa mga botante nga ibaluon nga daan ang precinct number antes ang adlaw sa eleksyon agud hindi magsalasala sa pagpangita sini ka makatuga pa sang pagginutok sa polling centers. Mas maayo man sunod sa kay Alvia kung may mag-assist sa mga senior citizens o kung mga tigulang na agud nga mas mapadasig ang ila sini nga pagboto. Doon sa ginawang akbang ng COMELEC na palawigin ito dahil alam naman natin na may pandemya ngayon, babawasan yung dami ng tao sa loob ng presinto sa araw ng halalan. No? So mababawasan talaga ng oras yung pangangailangan para makaboto, no? Yung mga dami ng botante ito. Pero no, dagdagan na tayo ng dami ng botante, halos siguro 64 o 65 million. Babawasan mo pa yung dami ng mga botante sa presinto from 1,000 to 800 na lang. Ang kabay sa pagpahayag ni Eric Jude Alvia, Secretary General sa National Citizens Movement for Free Elections. Nagpahanumdom ang pinuno sang 3rd Infantry Division sa masoldado nga pagpabilin nga non-partisan o kung wala sang ginadampigan nga kandidato samtang nagalapit ang Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Suno ka Major General Benedict Arevalo nakaanda na ini nga direktiba sa tion sa eleksyon nagikan sa Commander-in-Chief panaog sa mga soldado. Suno ka Arevalo magasunod sila sa nasabit nga mando nga hindi mangin partisan kundi neutral sang tinigdan nga eleksyon. Suno ka Arevalo nang matawa ang dalagan sa proseso kag natuman sa mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines ang direktiba sa ilang mangin non-partisan na iga-monitor man. Suno ka Arevalo ang mga soldado agod masiguro nga nagatuman ang mainis sa nasambit nga mando kasi ito nga mayroon sa impormasyon nga mayroon sa paglapas magalabay man sa husto ko proseso ang pag-ibisigar diriya. Sa karon suno sa 3rd ID Commander wala pa man sang nagatuhaw nga impormasyon nga mayroon sa mga soldado nga nagapangampanya para sa isa ka kandidato. Kadungan sini nagpanundong sa Arevalo sa tanan nga mga soldado nga hindi magpasilabuot sa politika. That is a usual directive naman at the election time. Directive is coming actually from the President to the SND, to the Chief of Staff, to the CGP, down to the line naman yan. So that is the usual directive to us. And we will abide with the directive na ang AFP or ang Army particularly, ang 3rd Division will be non-partisan. Ang kabay sa pagpahayag ni Major General Benedict Arevalo ang commander sang 3rd Infantry Division. Samtang malapit na 5 katonelada sang pork products nagikan sa iba na probinsya ang nakonfiskal sa African Swine Fever Task Force sa Negros Occidental halin sa bulan sa Enero. Ini ang kabahin sa tikang sa provincial government agud nga masiguro nga magpabilin ang Negros Occidental nga hilway nagikan sa African Swine Fever. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renate Decena, hugot ang pagbantay sa task force sa tanan nga point of entry agud nga masiguro nga hindi makalusot ang mga pork products nagikan sa iba nga probinsya ilabinigid sa Luzon. Halin sa Enero 1 tubtob Nobyembre 5 nagdagata sa 4.88 metric tons ang nakonfiskar nga pork products. Ini ang nagabalor sa 1.2 million pesos. Nagdagat naman sa 1,357 ka vans, kag trucks, kag 48 livestock transport carriers ang na-disinfect halin sa November 1 tubtob November 5. Sa una nga semana sa bulan sa Nobyembre, nagdagat na sa 1,312 ka mga baboy ang na-ship out sa Negros Occidental. Ang nagkaladakpan sa Bacolod City Silay Airport ang gilakipan sang chicharon, pork ramen, frozen ham, kag frozen dinuguan halin sa Pampanga kay iban pa nga bahin sang Luzon. Ay iba naman ang homemade nagikan sa Davao kag Metro Manila. Sunod sa kay Decena ang confiscated drug o kung sabay sang confiscated pork products ang ginasunog o kung ginalubong na gidlamang. Ang mga nagareklamo naman ang gina-refer sa task force sa Provincial Legal Office. Pero nga sini ang nag-abiso si Decena sa mga magapauli diri sa Negros Occidental sa holiday season nga hindi magdala sang pork products sa gikan sa mariyon nga may presensya sang ASF virus. Apprehension from January 1 to November 5, 4 tons and 4.88 kilograms, no? 4 tons. Estimated value is 1.2 million, no? Ang disinfect natin kag na-inspect na container vans kag incoming vehicles, 1,357 sang
November 1 to 5. Kag mga 1,312 ka baboy ang na-ship out naton. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena. Ginhatagan ni Army Major General Benedict Arevalos ang third ID ang tatlo ka mga medalya ang isa ka soldado kasunod sang Madinalagon nga military operations batok sa communist terrorist. Sunod kay Captain King Apitong o kon Kim Apitong tagpamaba sang 3rd Infantry Division sa Philippine Army, tatlo ka combat medal sa rabato ni Second Lieutenant Livin Hayes Ligaspi karugan sang 48th founding anniversary sa 15th Infantry Battalion. Sunod kay Pitong nakuha ni Ligaspi ang medalya bagod sa Madinalagon nga military operations batok sa communist terrorist labi na sang Abril 17 tuig 2021 sa sitio Das 7 barangay Bulwagan sa Banwa sa Inubaan kun sa diin duha ang napatay sabay sa ang kontra kag sang Abril 24 tuig 2021 sa sitio Pairanan barangay Pinggot sa Banwa sa Ilog nagresulta man sa kamatayon sa duha ka mga komunista nga grupo. Hinarapat niya po na puntahan yung 15th Infantry Battalion para po sa kanilang 48th founding anniversary. Kasabay po nito ay ang pag-award po sa 26 personnel ng 15th Infantry Battalion. Kasama po doon, ito pong si Lieutenant Levin Ligate, na kung saan po ay siya po'y nakatanggap at inawardan ng 3 combat medals. Ang kabay sa pagpahig ni Captain Kim Apitong, spokesperson sa 3rd Infantry Division. Samtang kapi naman sa 16 ka mga anay rebelde sa Western kag Central Visayas sa nakabaton sa kabugusan nga 160,000 ka pesos sa cash assistance nagikan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Army Captain Kim Apitong, tagpamaba sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army ang mga recipients sa mga attendees sa Skills Enhancement Webinar agin facilitate naman sa 3rd Infantry Spearhead Division sa bulig sa Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict 6 kag 7, DSWD kag DOH. Kada isa ang nakabato naman sa kabugusan nga 10,000 ka pesos sa cash assistance. Magluwas sang mga financial aid ang mga attendees ang nakabaton man sang food packs nagikan sa DSWD kag medical and hygiene kits nagikan sa Department of Health. Antes ang pagpanagtag sang cash and food packs suno sa kay Apitong, ang mga rebelde ang nagpamati sa pila ka mga lectures kalkip na ang basic computer literacy, enhancement of public speaking, kay iban pa nga significant topics kaangay sang pag-involve sa social media. EFL-CAP, of course, yung mechanism natin kung saan nagtutulong-tulong po yung bawat buong ahensya na tinatawag nating whole of government approach. Sa activity po na ito ay kasama po natin yung DSWD 6, DSWD 7, and Central and DSWD National. Kasama din po yung DOH Region 6 and Region 7. Ang dugang pagpahag ni Captain Kim Apitong, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Nalakip ang 4 ka menor de edad sa 6 ka mga persona nga nadakpan sa drug bypass operation sa Police Station number 2 sa Proxigay, Barangay 2, Bacolod City kahapon. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, commander sa Police Station number 2 nga may ara sa birthday celebration. Sa sila ang nagparegan sa operation kag naaktuhan ang mga nadakpan nga nagagamit sang droga. Ginkilala ang yara sa legal nga edad ang sospetsado sa Jomark Der Brillantes, 24 anyos, residente sa Procma Sirediahon, Barangay 35, kag Joseph Daniel Rama de Vinagracia, 18 anyos, residente sa Proxigay, Barangay 2, Bacolod City. Ang 4 naman ka menor de edad nga lunsay nag-edad sa 17 anyos kung sa rin 3 sa maining nagapuyo sa Proxigay, Barangay 2, kag isa ang naga-estar sa Puro Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport. Nakuha ng masuspetsado sa 1 ka gramo sang shabu nga nagabalor sang 6,800 kag 5 ka gramo sang dried marijuana leaves nga may estimated value nga 600 pesos. Ang mga suspetsadong yara sa legal nga edad ang nakunong nasa Police Station number 2 kag natala na nga pasakaan sang kaso nga paglapas sang RA 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang 4 naman ka meron de edad ang iton over na sa Social Development Center. Na aktuhan nga nagasasyon sila sang pagsuyop sang marijuana during sa isa ka birthday party, no. So ilaabyan kag upod nila nga nadakpan ang may birthday kag sang nagtransact sang illegal nga droga, naga-ongoing ilang pagsasyon sa marijuana. So yari sila subong sa paghinakop sang aton istasyon. Ang kabay sa pagpahig ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sang Police Station number 2.
Samtang ginahibalo pa sa Bureau of Fire Protection kung ano ang ginalinan sang kalayo nga nagtupok sa isa ka balay sa may purok sa Pagita, Barangay Poblasyon, Tuboso, Negros Occidental kahapon sa hapon. Santo sa report sa Tuboso Fire Station, naglawig sang 20 minutos antes na palong ang kalayo apang wala man sa nasabaran sa amo nga sunog. Ginatumod pa sa mga otoridad kung pilang balor sang halit nga ginbilin sa amo nga sunog. Tuman ang kalipay sa isa ka grade 9 student nga residente sa Barangay Talok, Bago City na matapos nagabutan kahapon bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Aga pa ato ni paghahatag dili ko kaupod sang iya Iloy sa estasyon na sa Bombo Radio agad nga kuanong premyo sa nga 500 pesos sa cash kag 650 pesos sa balor sang grocery. Sunod diri ang cash ngayon na dagan niya bakal sa kinanglanon sa module kag iya mangin savings. Tuman ang pagpasalamat ni ko kag nagapangagdaman ini sa matag permati nga magpasakop man sa promo agod magdaog kaangay niya. Kadua nga tag 200, another 300, kapat 400, kag 500. Support lang Japan sa module kag sa pretty much sa hobby. Kay since gasto din man. Kung kisa matipon-tipon para may magamit man sa sunod. Ang daily winner nga si Marvy Hardinico, tumanaman katamis ang ihom ni Maria Liaser sang Amalia Avenue sa Libertad Street, Barangay 40, Bacolod City. Samtang gidaw ang iya nga premyo. Sunod diri, naga home plant ini sang ginlawag ang iyang ngalan bilang winner, gani nagdali-dali inihimo sa agod nga makapadulong sa estasyon sang Bombo Radio agod nga makaklaim sang iyang premyo. Ang cash nga dadagan sini ay bakal sang dugang proof of purchase agod nga makahulog liwat sang madamo nga mga entries. Una nga hatag 100, kadua nga hatag 200, ikatatlo nga hatag 300, ikapat 400 kag 500. Ikalima, 500. Ibakal liwat si mga promo para ma-entra naman sa raffle. Like Silver Swan, soy sauce like that. Apay bakal kag mga sulod balay. Ang daily winner nga si Maria Liaser. Sa ano katapusan nga balita, duga nga good news mga kabombo, tuman naman ang pasalamat ni Mariano Aris Relota sa Barangay Tangum, Syudad sa Bacolod matapos nga mabayluhan sa bagong nga radyo, ang radyo nga ginhatag sa iya sa iban nga estasyon. Sunod sa kay Relota nga nagapaligya ini sang lubi, isa man ka volunteer, nagpadulong ini sa estasyon bit-bit ang peke nga radyo ang gintanyag sa iya sa iban nga network, bukod ini ang na-welding o kung na-quarantine sa isa lamang ka AM station. Sunod diri luyag sini nga makapamati man sa mga programa sa Bombo Radio apang hindi nila ini mahimo kon ginhatag sa iban nga station ng ilang nga pamatian. Tuman naman ang kalipay sini bangod magluwas nga nakabaton sang bag-o nga radyo, nakabaton man ini sang 1,000 pesos sa cash nga magabit gid niya bilang pamiliti. Samtang sobra ibakal niya sang mga galamiton sa ilang sini nga panimalay. Nagpangagdaman si Relota sa mga tagpalamati akon mayar sang peke nga radyo nga dalan sa isa-isa lamang ka AM station sarang nila ini nga mapabayluhan diri sa Bombo Radio. Radio Philippines, which is the #1 radio network in the Philippines, basta Bombo Radio. Sa tanan nga pala mati sa Bombo kag Star FM, magkagto mag-join ka sa other pagid nila nga mga promos. Kay kadamo sang Christmas gifts din nila. And we are very happy kita po ni siya nga bulig sa foster mother ko nga si Nanay Rosemary nga pananom siya, biskan gala bila matsyagya, hindi siya kakagto kay pandemic. Kalingawan niya. Then, it's a brand new Pensonic pala na radio with, just in case mag-brand out, may suga. Ang kabay sa pag-award sa kay Mariano Aris Relota ang nagpabaylo sang radyo diri sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa taknang 5 sapon mga kabombo. Aboy ato mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumalikan aton sa mga headlines, masobra 3 bilyones ka pesos nga budget sa Bacolod para sa masunod nga tuig. Lusot na sa sangguniang palusod. Isa ka university sa Bacolod kag duha ka college sa Negros sa Occidental na lakip sa mga ginpanugutan nga magapregal sa limited face-to-face classes. Samtang election watchdog pabor sa pagpalawig sang complex ng voting hours sa Mayo 9 nga pinili ay. Nakonpiskar nga pork products nga gikan sa iban nga probinsya nagdagat na sa malapit sa 5 ka tonelada. Apat naman kami no edad na lakip sa anom nga nagkaladakpan sa anti-drug operation sa may Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Balay sa Tuboso gintupok sang kalayo wala sang casualty. Amo ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes Petsa 11 sa bulan sa Nobyembre
to 2021. Sa aton sini nga Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, we have 44 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, iniwang tigulo, kasagrado sang eleksyon. Kasubo dumon nga daw nadula na ang kasagrado sang eleksyon, napuna na karon sang kadramahan pag-file sang kandidatura, ginabutang sa alang-alang. Matuod nga ginapanugutan ini sang kasuguan, ang substitution sa mga magapadalagan, apang tani ibutang taman sa husto, ang rason sa tagsa ka kandidato. Gusto mo man magpadalagan sa mga pwesto, apang ikaw ang nagapulo palagyo, kuno sa posisyon hindi interesado, gali kay ang pag-file dramahon sa publiko. Tani butangan taman sang kapurmalan, eleksyon nga balaan, katawan hindi pagtinuntuhan, sa eleksyon nga napunan sang kadramahan. Ang ini pauna-una pananawan naging padala ni Calixto Magno sa Barangay Maaw, Bago City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang